to mga kabisado no. Yari kita liwat diri sa may barangay Kabugaw Sur no. Sa Banwa sang Pabia. So amoy ni makita ninyo sa gihapon malutak no ang ini nga lugar. Apisar nga butlak ang haring adlaw no sa sining mga tinion. Nagmala naman no pero makita ninyo ang hindi nga lugar nga sa gihapon wala man gyapon matandog sang taga kontraktor no ang kusa din ang kontraktor dire amo ang Patrilya Builders no gingbayaan nila ang ini nga lugar no pagkatapos nga ligad tuig pa ini ang ilang construction no so kadamo sa mga kauturan naton nga nagareklamo diri bangod nga nagalao kung mag ulan so amoy ni no ang mga motorsiklo ang nagalabay diri sa sini nga mga tinion no karga ang estudyante no kusa di makadto padulong dira sa may Kabugaw Sur Elementary School. So mga kabisado aryo ang pisto sang pison sang ligad nga adlaw sa ligad nga mga inadlaw no diri sa akon nga ginahamtangan no kusa din ako nga naga-live diri ako nagatindog so diri ang pison. So ang pison ato nagsubong sa may punta no naglakat lang dito sa unhan ka mag pundo wala na mag patigayon sang ilang nga trabaho amo man ini ang aton nga pagpamangkot sa driver sang pison kun nagbalik na no ang ilang nga pag obra sa sini nga dalan no diri nahamtang sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa iya sa nga Pabia. So ato man ginlabot ang municipal engineer kaso wala sa iya nga opisina no agud nga makuha man naton ang iyang nga pahayag no sang sining nga dalan nga wala man gihapon matapos-tapos sang sining kontraktor nga nagkontrata diri mismo sa may Barangay Sur no Kabugaw diri sa may Banwa iya sa nga Pabia. So amoy ni ang sitwasyon diri no sa sini mga tinion no arao nga pangilihid ang motorsiklo kung siya mag-agi. So amoy ini ang sitwasyon subong ugto mga kabisado no amo ni nga nagabutlak ang adlaw ti siyempre mamala naman ang ining dalan pero ang sitwasyon sang aton kalangitan no araw makita ninyo nga nagagulugalom naman no ang ining galom laban-laban matupa naman ang ulan. So amoy ni no ang aton nga motorista ang mga motor nga nagalabay so ginahinay lang likaw sa mandanog nga dalan no kagina sang aga perti ka danlog na di kalutak no mga kabisado. So amoy ni makita ninyo sa aton nga live ang ini nga motor kusa din nagapangalihid sa gihapon gapangita sa ngalagyan agud nga likaw sa mandanog nga dalan diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa iya sa nga Pabia. Dapat nga tapuson sa sini nga kontraktor ang iyang kontrata diri no nagabalor sang 10 milyones ang kantidad sang sini nga proyekto diri sa may Kabugaw Sur no sa Banwa iya sa nga Pabia ko sa din ginagabakho nagareklamo no ang aton nga mga pumuluyo no diri sa may sini nga barangay no pagkatapos nga lalain sila once nga magtupa ang ulan no diri sa may barangay Kabugaw Sur no are blake nay mayong aga piti ta ka interview sa imo oo sa radyo Pistado mangkutong ko di ang imo ang inyo blang nga dalan niyo sang sa oo taga diin ka
Ah, okay, okay, sige, sige, no. So, amo ini mga kabisado, mamangkot kita sa mga kauturan naton. Kita mo, turutamwa ang ulan naman, no? Ano naman ni, rason naman nga paglabutyak, no? Ang dalan, diri sa may barangay Kabugawsor, no? So, amo ini, na makita nyo nga perti na kalutak. Sir, pwede tayo sir ka interview si mo sir? Parte di sa inyo nga dalan sir oh. Kaya, ari mamangkot ta kay sir niyo kung ano iyang reaksyon sa proyekto sa banwa ni ho mga kabisado. So amoy ni. Sir, sang sanon na sir Daw kang nagligad bulan dyan mo. Oo. Ang sugdan. Oo. Daw asadla daw ay man. Way magyapon ang kwan. Are kay pakita tabla ara na. Sir, antes sila ubra sang dalan, way nila gibutang-butangan sang dike niyo. O ay. Ano lang amulan eh? Amula dyan ang una eh. Oo. Ang una rin sobra isa ka bulan rin. Obrada mo. Isa ka bulan. Dyan lang rin eh. Andyan lang sa may punta. Kung mag-ulan kagabi nagulan, grabe kalauna naman di kay gina kung way magbutlak ang adlaw, ang init. Dyan sa may dyan yung porosyon. Oo. Pwede dyan karanay daora gyagid. Law-law gid. Gina amo dyan yung tampakanda ka bato nga dyan. Amo ra nga ging batangada ka bato, so amo niyo. Hindi ka agi ang sakyan. Bisan dalag ko nga salakyan way ka sulod eh. O ay mga single tire nga. Single lang mga motor. Mga gagmay lang nga kwan, mga jeep, no? Ti ano ang mahambal mo sa ini nga proyekto sa banwa sir? Ti daw gin ano da jagoro daw gin project ti jagoro pa daw ay man. Daw gin pabayaan naman ja. Mga pila ka bulan nga obra nila de. Sang sano sila nagsugod? Daw kang ano guro ay Nobyembre guro ay. Last year pa. Sang una nga way pa nila matandog, ano ang itsura sang dalan ni man? Railway na din. Release eh. Oh, pero maayo pa tong kwan ang release. Mayad pa kuno ay da pag ukaya eh. Way paglao. Oo. Sa pag-ukay nila amo na ng sitwasyon. Amo nag-amor ka diya. Oh, kung simentuhan nila si babaw, ang hindi diri sa dalom way pundasyon, laban-laban laban-laban gid madahog gid ang ano diyan kilid na kadya eh. Oo, matipag gid no. Matipag gid eh. Di matipag gid pa madarayon lang uran-uran na siyempre madilig ra ng ano ang bato na eh. Kung sa imo budlay gid ang imo nga pag sinerayo sa amuni nga dalan nga way pa nila matapos semento. Budlay gid na stroke kon andaken. Kung mag-oras nga magpa-check up ka sa banwa, budlay gid kanimo gwa gi kay malaog gid, no? Sir, ano ang imo nga palabot sa pamunuan sang banwa sa kay Mayor Gorosita, sir? Dadi padayunon naman ang obrada nga diay. Parang ang tao hindi man mapresyuhan gid tanan. Hindi lang ako isa kaya ka presyo ko mo. Oo, tanan halos kit mga kasi Mario mo di. Tanan gid eh. Kag ang nagalabay man. Kag nagalabay man. Oo. Okay. Sir, sino gini pangalan ta sir? Pwede ikaw ta makilala? Nuli Nuli Soldibilia. Soldibilia. Okay. Dire gid ka mismo tumando kagid sa sininga barangay. Mga pila ka nakatuig nga nag-study sa halin pa sang halin kang gamay gid halin pag gamay ko gid pag tubo gid. Okay. Sige. Sige sir, thank you gid at least nakuha ko ang imo bahin agud nga papalabot sa banwa sa municipal engineer no nga amuni ang inyo nga sitwasyon samtang mainit okay agyan pero kung magtagululan no hindi gid mayo agyan. Hindi gid mayad eh. Okay. Okay lang kung tag-irinit ay magwantahan mo diyang yabok nga tawag. Yabok gid isa pa gid na no. Okay. Kay kun ang lautan na
Kaya lang alangan patakan mag kitin-kitin na dyan ay. Sampiakan niya na ang lawas mo. Oo. May kabataan ka, sir? May eskwela ka din ng mga estudyante? Awa ay sa pabiyaran. Mga dragka kabataan, no? Nagkel. Oo. Ti, ano imong negosyo, gi? Ano imong Nagada eh. Amo na lang gid imong source of income diri sa barangay. Okay. Sige, sir. Salamat kita. Salamat kita. Oh, ipalabotan ni sa municipal engineer ang sitwasyon ninyo. Ti, amo niyo makita niyo mga kabisado kung simintuhan ni ang ibabaw sini nga dalan labalaban nga mag-ulan abon sang tubig ngunti guba ang dalan kung in kaso nga mahuman na mga kabisado. So amo ni ang sitwasyon sang dalan diri sa may barangay Kabugaw Sur, no, sa may Banwaya sang Pabiya. So amo ni ang dalang ang siminto dira lang hasta, pero ang sampiak wala pa ni matapos, no mga kabisado, hasta pa na to sa may punta, no. Are kay ini hasta pa na to sa punta mga 70 to 80 meters ang kalayo ang kasangkaron sang sini nga dalan. Ti amakon mo na yung mga kabisado amo ni nga sitwasyon, no, na once nga mag-ulan ari ging ala kuanan nilo ang kahoy doging kuanan nila ging bangil sa kilid para nga oras magulan hindi kalatipag ang mga bato, no. To aragan niyo ang mga bato ato na sa dalom, no, makita nyo ni mga kabisado. So amoy ni bisan na pick up nabudayan mag sulod diri, no, kay tungod sang lutak nga naga ara sa dalan bangod nag-ulan, no, kaginasang kagahon ukon kaginasang gabi mga kabisado. So sir, ang dalan sir sa radyo bisado sir. Oo. Gani. Sir, residente ka masang barangay di sir? Yeah, residente gid ako. Okay. Ngalan ko si Cesar Haspe. Si Saraspe. Sir, sa imo pilagid na kabulan nga ilang pag-ubra sang sini nga dalan sir? Supposed to be nga finish time nakabutang to pagadto sa barangay is February. Pero pinabayan amo na hasta subong wala matapos. Iyan na siyang local government unit siyang Pabiya nga pinabayaan nila. Ang mga tao di ka sakripisyo ginuba ang mga balay garay. Tanawan na subong. Do pinabayaan nila sir? Pinabayaan din. Okay. Sir, ano mapalabot mo sa kay Mayor Agursita nga amo ni nagahinabo nga sitwasyon sang dalan diri? Siya nga kinanglan pakaayo gid na subong. Right away kinanglan pakaayo gid ang mga tao din disgustado na siya. Okay. Okay. So, sa imo sir, adlaw gaalabay ka di mabudlay gid sa imo nga salakyan. Tama gabudlay amo na gani. Wala ko ginagamit ang may high sa ko nga GL Grandia, wala ko ginagamit kay hindi di kasulod. Amo nang truck kong ginagamit ko kay mataas 4-wheel drive. Wala pinabayaan gini. Okay. So amo ni ang imo nga mga palabot nga mensahe. Siling siya si Saraspi bisan kadtuan niya ko di anong ginareklamo mo nga wala ginakayo. Pero atubangon ko siya ang gusto amo gusto. Okay. So dapat subong nga Pebrero tapos na tani ni. Tapos na ni Pebrero kung tani pinabayaan ni Tanawabla hasta Mayo hindi man natapos. Ang kung tani ang local government unit gid ang mayor ang Pabiya ginang mapakayo di tanawan ni Black. Katuntuan na ginahimo sang sang Banwa. Sir, mensahe mo pagit sa kontraktor sa Patrilya Builders, ano yung mensahe mo? Ang mensahe ko kayo ni nila right away para nga hindi bala maanuan di ang mabudlayan mga tao. Pinabayaan Okay. Sige sir, salamat gid sa mensahe kag reklamo nga imo nga ging pabutyag subong nga adlaw agud nga makalabot ni sa kay Mayor Agursita.
kinanglan gid pabuton gid ni wala ko ya madlo kung sino da sila ila. Ang husto amo lang na masiling ko. Okay. Oh. Okay, sir, kay isang ligad kay nadlaw nagkadto kita sa municipal engineer, no? Why gid sila atubang sa aton kay amo ni tani nga kuwaon naton ang ilang bahin. Why gid sila kuan sa aton sa bilang media sang syudad kag probinsya sang Iloilo, sir. Ang problema sang mga local government unit, Oo. mangugas ang kamot nila. Hmm. Amo gid ang problema. You know, mangugas gid sang kamot. You know, ako ya wala ang gusto bala. Okay, sir. Oo, bilang nagabayad man sang tax dapat Oo, ulik doon man sang kinahanglan gid eh. gobyerno naton. Kung ano ang ginbayad sang tao, ibutang gid ya sa sa proyekto, hindi nga daw pinabayaan eh. Okay, sir. Sige. Salamat gid sa imong Oo. komento, sir. Bisan interview mo ako kasi adlaw para nga ibuyagyag ang katuntuan ng isang local government unit. Ara lang da balay ko. Wala Okay. ko yan hadlok na sila. Okay. Sige, sir. Sa liwat sinong ginaton pangalan, sir? Si Sarah Haspe. Si Sir Haspi. Salamat gid sa paghatag mo sang gamay nga chimpo sa Radyo Bistado. Sir, salamat gid. Wala gid anytime o basta kayuhan sang baryo. Okay, sir, kung sa gihapon nga hindi mabalikan sang kontraktor, kag tuan ta kag gihapon di Sir Cesar. Kay Amerika ko February 4, magbalik ako mga March 5. Pag wala magyapon, sir, balikan ta gihapon. Okay. Okay, Thank sir. you. Salamat. Salamat din pag-interview. Okay. So nabatian si Sir Haspi, no, sang residente sang barangay Kabugao Sur, no. So amo ni nabatian ninyo live kita diri sa barangay, bisan na amo ning may sarang-sarang pero nagareklamo sa ginatawag nga dalan diri sa may barangay Kabugao Sur sa may Banwa iya sang Pabiya. Te amakon man ang mga kabisado kung ano ang uhol nga ginhatag sang sining nga kontraktor kag sining municipal engineer, no, nga wala gid magatubang sa aton, no. Tani bisan na gamay lang nga chimpo tani to, no. Nagulat-ulat man kita, no, sa ila pero sa gihapon wala sila atubang sa aton mga kabisado. So amoy ni, no, ang dalan tani subong nga Pebrero tapos na nigli ang ining proyekto galing sa gihapon wala matuman sang sining nga kontraktor ang ining Patrilya Builders ko sa din amoy ni ang nagkuha sang kontrata diri sa may barangay Kabugao Sur sa may Banwa iya sang Pabiya. So amoy ni, no, mga sitwasyon sa sining mga tinon subong kay nagbutlak ang tagiti sang init ti medyo nagmalamala na ang dalan, no, kag makita man ninyo nga ini nagmalana ang dalan kay man nagbutlak na ang haring adlaw mga kabisado. So amoy ni ang mga nakuha naton nga mga interview pagid dito sa isa ka pumuruyo kag kay Sir Cesar, no, Haspi nga amoy ni ang ginasinggit sang iyang balatyagon nga dapat nga tapuson sang Banwa kag sang kontraktor ang ining proyekto nga nahamtang diri sa may barangay Kabugao Sur sa Banwa iya sang Pabiya. Bisan una naton nga interviewis naton, no, naghambal nga ti way gid ding butangan sang kwaniho sang kwan ang kilid, no, nga agod nga hindi magtipag ang mga bato ti ato. Nakita nyo naman kina sa aton nga video nga may isa ka pudo ka kahoy nga amoy ni nga nagasagang sa mga bato nga diri sa may ibabaw sang dalan mga kabisado. Ti ang dito sa piyak wala gid sang sagang, bato lang gid ang inyo nakita mga kabisado. So amoy ni ang sitwasyon, no, sang dalan diri sa may barangay Kabugao Sur sa Banwa iya sang Pabiya. So amoy ni, no, mga kabisado, standby ka mo. Sige magyapon na ato nga pagkuha sang live video subong ugto, no. Agud nga mapalabot nato, no, kita ninyo mga estudyante
ara ang piso, no, na ang mga estudyante ara sa kilid labay, no, nagaagi, no, tungod sang lutak nga sang ilang eksperyensya sa siningadalan mga kabisado. So ari sir, ari hindi ta lang pagpakita imo tsura, no, sir. Dugang sir, ano pagit imong na-eksperyensyahan nga sang ligad do ari man di ang kwan ang tinawos sang sininga kontraktor. Pange but sila kay do sa galusot sila sa wala man tani Oo. sir makakuan na masolusyonan na nila kay hindi nagkonta ang mga kabataan di kaagi. Kay kabudlay kang dalan bi pati motor ba nga lutak-lutak gid dapat hinay kay kung hindi ka maghinay matumba ka gid. Kay napanawagan na sa konduktor nga tani balikan na lang nila ni kay tapuson na lang para tanan kita lipay makag matawhay man ato nga dalan no. Oo. Sang liga di bla duging tapan-tapan na ano paghalin ko di why na nila natapos ang ilang obra. Yun pison-pison na sir tapos pag next day amo lang to puro pison na sir wala naman. Why naman bisan ila pormas nga para sa pagsimento wala gid. Wala na. Okay. Sige, salamat gid no. So isa pa gid naton ka interview no diri sa may barangay Sur, Kabugaw Sur, diri sa may Banwasang Pabiya, no mga pisado ti amoy ni ang ilang ginareklamo ang dalan dapat nga tapuson sang sining kontraktor, no mga kabisado kag sa mga pamunuan man na ni Mayor Gursita, no, ini nga proyekto agud nga hindi na kuan ang mga kultura nato, no, kay subong amoy ni ang piyak nagmalana tungod sang silak sang adlaw kay dira na nag-agi ang mga salakyan ti sulong nga nagasulod diri mga motorsiklo lang mga kabisado, no. So amoy ni ang sitwasyon subong ugto, no. So ari no, standby ka mo kay dali lang yun. Okay no. Standby mga kabisado, no. Yara magyapon ang aton nga live video sa sining lugar, no. Diri sa may Kabugaw Sur, sa may Banwa sang Pabiya. Sige, yon ko lang live. Sige, yon ko lang live. Sige kay kung mag-report ko amo lang yung sige live ko giapon na. Okay. Sige. Okay, sige dire na siya giapon matawag sa ako na. Okay. Okay mga kabisado, no, sa gihapon live kita diri mismo sa may barangay Kabugaw Sur, no, sa Banwaya sa Pabiya. So amoy ni, no, sa gihapon ang mga kauturan naton no subong kay nag-tritik butdag ng idang init, no. Amoy ni nga do nagmalana, no, halin sang gina mga alas 11 sang ugto, no. So may portion nga nagatubig, no, may portion magyapon nga nagalutak. So amoy ni mga kabisado. So amoy ni, no, ang amoy ni nga area ang pertigid
kalutak, no, mga kabisado. So amo ni ang lugar nga ilang ginareklamo hasta dito sa may ibabaw, no. Okay, no, makita ninyo mga kabisado, are kay kagtuan naton, hindi lang nga lutak ang ginakuha nato sang video, are mismo ang nagmala, no, mga kabisado. Na mo niyo, di ko may mga salakyan kang mga nubo ang salakyan, ti siyempre sagod ka sa mataas nga portion sang dalan. So amoy ni ang hinimo sa mga aton nga mga kauturan nagbutang sang isa ka sako nga balas kag bato nga agod nga diri makaagi ang motor, no, kay kung diri sila magagi ati labalaban, lubong sila diri, na amo ni ang sitwasyon, no, sa dalan diri subong nga adlaw, no. So king buhat-buhatan sang kanal ang ini nga dalan agud nga maka us-us makadahog ang kwan ang tubig, no, dito sa idalom. So ini sitwasyon sang dalan subong, no. Kaya nasa nga aga lutak-lutak na din ay. Okay. Ulan ged? Ti budlay sinyo? Gani, no? Ti sang sano pa nga obrahan ay sang kontraktor de? Kuya ka balo kung saan wala nagsugod sila buhay na baka okay, no. Amoy ni mga kabisado ang dalan, no. Okay. So mo na, no, motorsiklo karga ang estudyante, no, nga kung sa dinidulong sa ilang eskwelahan diri sa may barangay Kabugaw Sur elementary school, no, mga kabisado. Okay. Para ang tricycle, no, nagalabay dira, no, sa sining mga tinion mga kabisado. So mga kabisado, standby ka mo, no, sa gihapon live kita diri sa may barangay Kabugaw Sur
sa Banwa sa nga pabiya. So amo ini ang sitwasyon sa nga tricycle nga nangalabay diri. So mabudlay sa ila, no, nga sa daw nga tanan nga paglabay nila mga kapisado, no. So bisan ikaw nga nakamotor, hinay-hinay kagid, no, sa imong pagpadalagan kay medyo madrudanlog ang dalan sa sining mga tinion mga kapisado. So kagina, no, napatian nyo man ang mga interviews naton sa mga residente diri sa may barangay Kabugaw Sur. Isa dito si Sir Haspi, no, nga nagreklamo gid, no, sa sininga proyekto sa Banwa nga dapat tapuso na, no, ang pagtrabaho sang sininga kontraktor mga kabisado kay nga dapat February pagli ni subong nga February tapos na nigli ang proyekto, pero sang ligad nga tuig sa mga Nobyembre pa do wala na sila nag padayon sang ilang pag obra, no, diri sa may sininga barangay Kabugaw Sur sa Banwa sang pabiya. So no, sa isa pagid nato ka interview no, sang wala nilang maukay ining dalan, no, wala gid sila ya problema, no, wala nagalutak ang lugar kung wala nila ging tandog nga gimbutangan sang sininga proyekto, gimbutangan man sang proyekto kaso wala man matapos-tapos ang ini nga lugar, mga kabisado, no. So amo ini sa ilang pag sinerayo, no, diri mismo sa may sininga barangay, ari pa gido pakita ko sa inyo nga way man sang gimbutang nga ano ni nga kung sa kilid bala ng do parang pugong nga hindi mag us-us ang duta, no, agud nga magbutas sila sang semento, hindi magulan, hindi mag us-us ang mga balas nga nagbutang diri sa may kilid sang sining dalan mga kabisado. So damo ang mga residente nato nagalaga hipos-hipos lang nga gusto man nila tani nga magreklamo sa Banwa, kaso, no, sa sining mga tinon yari kita sa ila, no, agud nga magbulig palabot sang ilang reklamo sa ilang municipal engineer kay sa kontraktor mga kabisado. So amo ini ang sitwasyon sa sining mga tinion apisar nga naga turtirha, no, ang panahon ti amo mangyapon, no, ang dalan diri, no. So amo ni, no, mga kabisado, mga dinikanan nagadulong na sang ilang mga kabataan sa ilang nga eskwelahan, ti siyempre dulong nila agud nga safety man, no, makaabot sa ilang mga eskwelahan ining mga kabataan mga kabisado ti isang nagaulan-ulan kag laputyak ang dalan. So laban-laban naga-chinilas ni sila, wala na sila nagasapatos kay nga kung magsapatos ka diri sa sining dalan laban-laban nga mabulit gid sang lutak mga kabisado. So grabe ang tagiti sang init sa sining mga tinion, no, diri sa may barangay Sur, Kabugaw Sur sa may Banwa sa nga pabiya, no.
katapos na nino nga simento na halin dito sa may rasunhan ng no mga kabisado. Dapat mga simento may ini nga lugar ining wala ni kuano simento ning malutak no, dapat amo ini sunod nila nga simentohon o galing ang kontraktor wala gid mag lusot diri sa sini nga proyekto nga nahamtang diri sa may barangay Cabugao Sur sa Banuaya sang Pabia. Kain ka to libre, no? Eskwela ra ka mo? Maglao din ka mo ga agi? Dun sa doon. Sang way pati kersada maglao tos punta di ko mo nagagi. Diyan sa kay kalsada. Dito galibot mo to sa piyak. Tapos Diretso kami uli. sa eskwelahan. Eh, Te kung maglawlaw gali way ka mo gagagi ya. why? Di inyo balay. Punta pa. Diya sa puntaman. Kung way galao giya ka mo gagi dito sa mas eskwelahan. Kung mag-uran nga grabe ang lao, Dito kami lagi. siya mo gagi sa piyak. Okay. Sige. Te halong ha. Eh, Okay, amo to mga estudyante nga aton nga napamangkot, aton nga na interview nabati man ninyo. Once nga maglao, dito sila sa may piyak nga dalan nga nagaagi mga kabisado, no? Kung wala nagalutak, diri sila nagaagi diretso sa ilang eskwelahan mga kabisado ti uhol ni sa mga kabataan nga nagalibot pa dito sa highway, no? Nga samtang nga diri sa may ini nga dalan nga malapit lang ang ilang eskwelahan kung hindi sila magagi dito sa main main road mga kabisado. So umini no ang sitwasyon sa mga estudyante di no aton nga ginga pamangkot bagong lamang no ti ato nakatsinilas lang no ang mga kabataan kay amoy ni ang sitwasyon sa dalan diri sa may Cabugao Sur sa Banuaya sa Pabia. Magpabakuna kaanay sang flu kag pneumonia vaccine. Regular nga pagpa-check up kag madamo pa. Kag isa diri mga kabistado ang Vitalax capsule. Salamat ini nga magkabuhi naman pamagod sa aton nga resistensya. Ilabi na gid sang resistensya. Roman ay pwede ato mag-doktor sa hindi na pwede hindi pagsugid kundi siya sa Negros Occidental kay siyang chief of police di siyang city director de dapat mabalaan nato ng tanan-tanan niya nga background balaan talaga ganing dapat hindi mabalaan talaga kundi siya naghalin di siya na-assign di siya pinilo na-assign to at di sa magalin to anong mga record siya to dapat may baluan nato na kaya dapat kinanglano na sa publiko mabalaan di siya So standby mga kabisado no, yari magkita ta gihapon sa live diri sa may barangay Cabugao Sur, Banuaya sa Pabia. So gawlat-ulagan kita sa tawag ni Kabisadong John no, agod nga maka live on air report naman kita no sa iya nga programa sa Bistado program mga kabisado.
So no, sa gihapon makita nyo nagmala na ang dalan, no, kay grabe na ang tigiti sang init, no, diri sa may lugar, no, pero may portion magyapon nga nga nagalaputyak ang dalan dira sa may unhan sang sining katapusan nga simento, no. Direktor di nga bagus mo. Regular nga kuan nga city director eh. So sa gihapon live kita magyapon mga kabisado, no. Diri mismo sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa sang Pabia. Silingko officer in charge na sa Subong Anay. Sa din nagkadto si Colonel Leo Batiles, di sa nasa in Subong. Nagano? Nan-duty sa to siya kami sa Lunggon. Floating. So amo ni mga kabisado, kabudlay sang sitwasyon, no, Aryo, ng ang sitwasyon sa mga salakyan nga magwa, no. Paano kung may parking dira sa may piyak nga dalan, ti amakon mo kung may mga pasyente ni, kung may mga emergency ni mga kabisado, yawan gid ka kagwa kay nga ging parkingan sang piyak nga dalan sang may nga mga salakyan. So kita niyo nagatras pa ang isa ka salakyan agud nga makagwa mga kabisado. So amini ang kapudlay nga ang piyak ka dalan nga nagalutak mga kabisado.
gihapon no. Live kita diri sa may Kabugaw Sur no, sa Banwaya sa Pabia mga kabisado. So, yang nga klase ka barangay kagawad. In nga barangay kag ano nga barangay. Tunto ya sumo nagbalik naman sila barangay. Amo pa na tani gina-cooperate ko sa kay Colonel Batiles pagkatapos kin pa kakasya na yan si Colonel Batiles. Ati, kabay pa na siya si Cronico, sino ganito? Cronica, sino ganito? Si Cronica, kabay pa na si Cronica. Mayo ni siya kay Pangilantison tani kay base pa man lang masaligan tani. Si Colonel Batiles niyo masaligan to. Nagambal mo di kay Colonel Batiles kay Colonel Ario. Dugay-dugay tikma na yun. Ari ya mga kabistado ay ba't nakasiguro kung sino ni si Cronica ni. Sige lang, ibaluon te kabay pa nga si Colonel Cronica ni Mayo man. Lieutenant Colonel Cronica. Oo. Okay. Tapos sabi John to, kagabi, sa probinsya naman sa Iloilo, may duha ka tuig na bata nalumot may kansok patay. Iling nagwanta na incident na pagkalumot sa duha ka tuig na bata alam sa Pimidya sa Gabi sa barangay Kalabahan. Sa interview sa Radyo Gustavo kay Police Master Sergeant Rick Giluban, ang investigator on case sa Talibog Municipal Police Station. Yung insiling mo, pagkukumbang yan, natabo ang insidente sa amot ng oras, alas 6, Pimidya, so gunaman sa niya, ang tunon sa biktima, sa sinalin Valencia, sa 16 angot, ang naghalin sa ilang balay, o agod nga mag-aok sa ilang baboy, nga nahamdang, o kung ilang baboy nga, nahamdang sa 20 metros, ang kalagion ikan sa ilang punuyan, samtang ang amay na siya Marlon Valencia, 36 anyos, ang pagpuntang amay sa biktima, ang nabilin sa balay. So may katuan sa nagkabutadong doon, ang amay sa biktima, isa ka barangay sa may sa Bati. Kung sa nagwa sila sila na balay, nagsunod ang mga bata. Ari ay, sige, proceed. Okay, no, saan nga nagwa ang amay ko sa kontrol, nakita at ng bata na nagasunod sa diya. So, ginasawal niya na muna mabalik sa balay siya nagbalik. Abing sa gamay, nagbalik. Sa ilang balay. Galing, nagtaklag dito. Nagtaklag dito malapit sa may actually sa may kanal project na ang tubig dito ka nagalabay. Kung sa lugar na Panginoon sa mga persona, pagkatuon na sa kabutaran doon, habang dito ako doon sa mga bata, na banal, sa halos 30 minutos kung isa doon doon, yan lumos ang ilang bata, humano ang Iron Silence, ang nagbalik sa sila puluyan, sa nagatingala na wala na niya bata, na padulong na sa kasi sa Google, nagpapunta kung nagaroon pa kagabi, nasa out of coverage ang Limery Municipal Police Station. Ang mga kanito na convoke na rin kay Gatong, ang nahipin nila, sa may gilga, sa ay din sa bypass,
Sige. Salamat kay Kapisadong Aaron. May harap pa? May harap pa? Sige, salamat kay Kapisadong Aaron. Indikit maayo nga hapon sa taga barangay Kabugawsor, Pabiya, Kabisadong John. Yes, Kabisadong John. Oh, Banwasang Pabiya. Riles ni isang una. Oo, riles ni. Oo. Hmm. Hmm. Oo.
Mm. Yes, Kapisadong John, no. So kagina may interview kita nga taga diri sa may barangay Kapisadong John nga pertigid kalawlao ang ini nga lugar kung magtupa ang madamol nga ulan Kapisadong John. So dapat gali matapos ini nga proyekto sang sini nga binulan na Kapisadong John ti wala gid sang kontraktor o kon tawo sa patrilya builders nga nagtrabaho diri, no. Sang ligad nga inadlaw ang plastar sang sining pison diri sa lugar nga ni sa sining mga tinion dito na sa punta, no, lapit na sa eskwelahan sang Kabugawsor Elementary School. Makita mo ang pison, no, Kapisadong John sa sining mga tinion. So amoy ni ang sitwasyon diri bisan aton nga mga interviewers diri sa may barangay Kapisadong John nagapabutyag sang ilang nga kainit sang sining dalan oras nga mag Yes, ato na sila sa punta Kapisadong John, no, sa aton nga video ni o gani naglabay na, no. Ati bisan gatulok sa aton nagakurisong sila Kapisadong John sang dalan nga ila nga maagyan sa sini mga tinion na Kapisadong John. Ati kung sa lubong kay subong ang sitwasyon kay nagbutlak ang init amo ning nga nagmala ang ini nga dalan na Kapisadong John, pero may porsyon nga wala gid magmala kay ari makita ninyo sa aton nga video na ara galapot jacket, no. Dili kay mapabibilit na ko basi sa lakay ko sang motor nila. Ate mayo sa kay kabalo sa kondensa magagi Kapisadong John na pero sang una nga wala pa na mabutangan sang sako sang mga pumuluyo ang ining nahuman nga simento wala da nagaagi ang mga motorsiklo, no. Kalabanan diri gid sa idalom Kapisadong John nagalabay ang mga motorsiklo. So ari lang man kuton taning mga naman estudyante ni ari kay okay ari kay gani ari okay. Mayong hapon sa inyo, no. Taga diri kamo sa barangay Kabugawsor. Okay. Ano inyo pag eksperyensya sa dalan nyo din nga malao? Okay lang. Ha? Laway na nun. Na. Laway. Malaway tapos Hindi nami. dali lang. Hindi namin alagyan. Mga pila na kabulan imo antos nga nagalabay dire. Amotan na kay mga isa lang no. Isa na kabulan. Ikaw ya taga dire ka man? Bisan taga Maliaw Kapisadong John, naka-eksperyensya man sa tawag nga pagninamutyak sang sini nga dalan Kapisadong John. Mo gani may early kitang interview sa mga kabataan nga nag-reskwela day elementary pero wala natong ging kuan sang itsura Kapisadong John. Gimpamangkot naton, no. Nya mabudlay sa amon di nung mag-agi diri sa amon nga dalan di galibot pa Ati laban bitbito mo gid ang chinilas mo. Hindi gid mamagyan nga sang salakyan pero ang salakyan dire gagi sa idalom. Ati hindi gid
Gani. Are kay sumlangon taning isa ka residente, no? Dire mismo sa may barangay Kabugawsor, no? Are kay mamangkot na siya. Ma'am, mamangkot la kami sa imo, mama. Hindi magpalagyo ah. Sa radyo Bisado, nagpalagyo sa uyasa. uyasa. Are, Kapisadong John, are ipakita ko si mo sa live. Ang mga bato ni Blao, wala nilang ibutangan sang duala, ano ni pagtawag ni nga, hindi magkalatipag ang bato diri, ang mga balas, no? Suno sang aton naging interview diri, nga sang una nga release lang ni, why ni kami kabatyag sang ano ni, sang kalao kag yabok. Wala. Amo na ang isa pagid ka rason pagid sa mga residente de nga wala nila gimbutangan sang do ala dike bla. Pero diri nga side naman nga kilid na Kapisadong John, may mga kahoy di na ara makita mo ang gingbutang sa kilid ang dako nga duldol agod nga hindi magtiphag ni para nga hindi magkalakuan ang mga bato sa kilid. Gani no? Yes, sa Kapisadong John kag ang kanal gid Oo, kag ang kanal with diri sa may kilid, wala nila makwan. Wala nila makayo. Oo. Arang kanalo. Natabunan. Are pagid pakita ko sa imo pagid diri. Ang kanal pagid nga diri lapit sa may balayo. Why na sang kanal, why lutsang ang tubig. Ati laban malutaw gid. Wala na. Atong pison sa una no. Ara Oo. kung pwede lang. Kung pwede lang Kapisadong John, no? Galing hindi ko madala Di siyempre wala gid way driver sang ligad nga manginadlaw nga ari kita dire naglakat. Oo. Way gid bisan porma sang ilang pinutangan sang kuan nga kuan sang dalan wala na sa mga pormas Gilyen. Oo. Gani, kadali man lang sang minuto, kadali man lang sang inuras nga aton nga pamangkot sila nga wala gid ni matapos-tapos ang trabaho no. Are, mamangkot kita no. Ma'am, mayong ogto sa Radyo Bistado. Ma'am, kamusta ang inyong sitwasyon diri kung maglutak ang Kasi ka-comment kay pangayaw na ko dito. pangayaw ka lang. Pangayaw lang kami. Gani, tigali ato nas puntaw. Aryo, may interview kita diri sa may Tiangge mismo at tubang niya galaputyak sang mag-ulan ng Kapisadong John, no? Okay. Aryo, Kapisadong John, ihata ko siya ang linya agud nga makasyot ka sa pamangkot are. Hindi ko
yung sir na may pisto lang dire sir. Hindi ang pisto basta nga baligyan ka mga tanggi. Daran, di ako. Wala, sir. November sir. Ah, oo sir, mga bulan sa Oktubre pa sir. Kay kay nagubanan diri ang mga dalan kay palaparo na tayo sir. Oo. Oo sir, oo sir. December ga may time nga maubra, may time nga wala man. Do kung saan ako na sir available sila siguro. Oo, sir. Wala kay ay may area man sir pero example sir aga makadto sa di ula sang barat tapos kayon pisunon puli pag other day naman kung amo naman gyapon. Way na sugpon puro ma. Oo, especially mas sa estudyante sir kaluluoy mga kabataan kay gininganan ginadulong ang gani kay tama ay kaluta. Oo, sir, karga sa motor tapos balon sila masinilas para nga tuyal sa plan ikon ituk-tuk or dala sila payo kay damo lutakid. Oo, oo, kay kaluluoy kita na kay hindi kita na maguntahan na dalan especially kung magulan sir. Yabok man. Oo. Kani na sir liwaton nila or tuguran nila liwat kag matapos na sir kay parang hindi na gid turisyo sa estudyante pumuyo o mga gabiyay din labay-labay sir mga sakyan kay parang ay gumatawan ano. Oh. Oo, bisan kada adlaw na nagduwa ng sponsor kani amat na malabot ani sa sulta. Sige sir, thank you again. Ano yung alam mo? Lupe. Okay. Oo. Gani kapisadong John. Hmm. Oo, ay agsekid na. Hmm. Amugid no? Ah, amugid na ang mabudlay diri sa may barangay Kabugawsor no sa Banwa sa Pabiya Kapisadong John. Ari oh,
may mga puloy-an nga nagkalawasak na dire tuga sa pag road widening nila kapag sa Dongjon, no? Are makita mo sa ato nga live amoy ning mga puloy-an. Dire nga piyak nga portion may are na tiles na gani na ilang nga na labot sang ilang road widening nga kabista Dongjon, no? Pero way magyapon mabutangan sang simento o kun na simento sang kontraktor ang ining area kabista Dongjon, no? May nabatong kita nga impormasyon kapi sa Dongjon, no? Sa isa nato ka source, ang ining kontraktor hindi siya kontraktor, no? Doging hulam niya ni ang pangalan sang Patrilla Builders sa kapi sa Dongjon, ining tawo. Pero doutod ni isa ka mayor, no? Sa probinsya sang Iloilo ang nag mga Fernandez, utod kuno ni Trixie Fernandez sa Kabista Dongjon ang nagkuan si dire kontraktor. Amo nang source nga nakuha naton de. Yes, Kabista Dongjon. O si Saon tani, no? Hmm. Pangalan. Hmm. Na amo kita matabo. Yes, Kabista Dongjon, no? Isakto na Kabista Dongjon. So, may ara pagid nga halin sa source pagid naton nga ilang nga mga trabahante diri Kabista Dongjon wala masweldohan nang kuani inang kung saan ulan sila kagtuan amo na nga damo sila nga naghalalin din nga mga nagatrabaho Kabista Dongjon sa sini nga dalan. Te amo na siguro nga rason nga wala matapos-tapos ang ini nga proyekto sang sini nga banwa. Te labuton tani ang Patrilla Builders, no? Mangkuton ta sila kun matuod gid nini nga naghulam lang sang ila lisensya ining isaya ka utod sang isa ka mayor diri sa may probinsya sang Iloilo Kabista Dongjon, no? Labuton naton ni sa sunod nga mga inadlaw, no? Kay i-follow up ini naton ining kontraktor nga nagpahulam sang iyang lisensya sa sining persona Kabista Dongjon. Ate hapitan naton na pagkatapos ko di report Kabista Dongjon. Ate sige. Gani. Himuon ta na para nga makibot sila. Amo na ang aton nga ginatutuyo sa ila. Agod nga makuha man naton ang ilang nga bahin.
Yes, Kapisadong John. Hmm. Okay, Kapisadong John ah. So para mo rin no? Oo. Oo. Hmm. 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 Yes, Kapisadong John ah. Labuton ta sila subong hapon na Kapisadong John. So amoy ni ang sitwasyon sang barangay Kabugawsor sa Banuaya sang Pabiya kung hindi na mag-ulan Kapisadong John. So damo magyapon no ang mensahe nga nabato naton sa aton nga Facebook page kung sa din nagareklamo ang mga pumuluyo diri sa may Banuaya sang Pabiya diri sa may barangay Kabugawsor Kapisadong John. So amoy ni madulong naton nga balita kag impormasyon direkta diri sa may barangay Kabugawsor sa Banuaya sang Pabiya. Ako naman inyong Kapisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa kay Kabistadong Aron Repuyo sa mga balita kag Kabistadong Aron Repuyo sa mga balita kag information. Kabistadong nagadala sa aton oras karon 1 minuto na nakaligad sa launa. Sa siya publiko Radyo Bistado. Faktor kag ibaluon aton kon paano na status sa proyekto kada proyekto kay ang mga puro yung dito mo nang ginagareklamo. Sa nasilingan naton, luyag naton kay ipasag. Okay, so mga kabisado, amo to ang aton nga mga live videos no diri direkta diri sa may Kabugaw Barangay Kabugaw Sur sa Banuaya sang Pabiya. So nadamo na kita na pamangkot na interview hanungod sang ini nga proyekto nga nahamtang diri sa barangay sang Banwa sang Pabiya mga kabisado. So amo ni madulong nato nga balita kag impormasyon direkta diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banuaya sang Pabiya. Ako naman yung kabisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.